Mabuso subong nga nagahilapit na ang pagdeklarar sang summer, pwede nyo malakip sa inyo bucket list ang hiking kag isang banwa sang Igbaras, Iloilo. Updan ang pagdiskobre sang grupo ni Ryan Dave Poral sa ila adventure sa Mount Libudo. Nakapoy ka na bala sa magahod kag masako nga sitwasyon sang syudad? Kun hoo, dali na kag din nyo kami nga mag-nature trip sa banwa sang Igbaras. Kilala ang banwa sang Igbaras sa madamo nga mga bukid, kag isa na diri ang Mount Libudon. Halin sa jump-off point sa barangay Igkabugaw, Kapindua, tubtob 5 ka oras ang amon ging lakat, pasaka sa bukid. Nakadepende abi sa kadasigon, pagpanglakaton nga makalabot sa amon destinasyon, ang Mount Libudon. Medyo makapoy, kung kaisa may pagpanghangkat pa ang amon na eksperyensyahan. Apang pag-abot namon, as in wala gid kami naghinulsol. Ini ang mga matahom nga views of nature ang nasugata sa amon. Dugang pa na nagparelax sa amon sa pag-abot sa summit ang mahaklo nga preska nga hangin. Gani worth it gid ang kabaylo sang amon kakapoy. Halin sa pukatod sang bukid, diin ka man magtulok, suwabe nga imo makita ang katahom sang Iloilo. Maswak ang experience sang personal namon nakita ang pagtunod sang adlaw. Perfect ilabi na sa may partner, apang kung alang-alang gid, pwede man i-share ang masinadyahon nga experience upod sa mga barkada. Ako si Ryan Dave Poral, kag ini ang akon My Western Visayas.